Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radio Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Oktubre 26, tuig 2023. Gun ban violators sa Western Visayas naglabot na sa 111. COMELEC nagpatigan ka internal briefing sa election stakeholders. Mga patio sa Santa Barbara nagapabilin nga matawhay. Katapo Kakahilwayan Food Festival Committee nagsinapol. Mas sobra 350,000 nga mga senior citizens sa Western Visayas nakabaton ka social pension. Base sa report ka Police Regional Office 6, naglabot sa 111 ang gun ban violators sa Kabisayan na katundan. 105 diri ang civilian, 3 ang security guards, 3 man ang natun sa other law enforcement agency. Samtang wala naman sa elected government officials nga naaresto. Kung sa 79 tanan ang armas nga na-recover, 48 ang matalong nga hinaniban kag 2 ka bomba. Gun ban violator sa Western Visayas naglabot na sa 111. Ginsapol ka Commission on Elections sa COMELEC Santa Barbara ang PNP, AFP, DepEd, DILG, Municipal Treasurer kag ISFM 106.7 Oktubre 26, 2023. Ginpahayag sa meeting nga ang official watcher kapunong barangay kag SK chairman candidates lang ang tugutan nga makasulod sa polling precinct. Ginpahanumdum man ang mga katapo kay Electoral Board sa pagpasiguro ka mga ballot boxes. Nahinambitan man nga kung may pareho nga apelyedo ka nagapadalagan sa pareho nga posisyon, apang incumbent ang isa, kag apelyedo lang man ang ginbutang kabotante, ang puntos ang makadto sa incumbent o kung nagapari-elect. Ini ang ginatawag nga equity of incumbent rule. COMELEC nagpatigayon ka internal briefing sa election stakeholders. Pila na lang kaadlaw antes ang piyesta minatay apang nagapabilin nga matawhay ang mga patio sa Santa Barbara kun sa diin. Malaka lang ang nagakadto kun ikumpara antes ang pandemya. May pila lang nga nagabisita gud magpanglimpyo sa mga pansyon, kaila mga pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan na. Apang ginaekspekta naman ang pagdagsa ka mga tawo sa patio antes kun mismo sa adlaw ka All Saints Day kag All Souls Day sa Nobyembre 1 kag 2 kung sa diin ang banwa ang may anom tanan ka patio. Kag sa pagbisita sa patio ginapangabay ka banwa nga minteneron ang katinlo sini, hindi maglapdak o kun hindi magbilin ka basura kag kun mahimo magdala ka garbage bag. Mga patio sa Santa Barbara nagapabilin nga matawhay. Nagsinapol ang mga katapo nga komitiba sa Kahilwayan Food Festival Oktubre 25, 2023. Ini ang gipangunahan ka chairman sa Food Festival, Municipal Accountant Rolin Vista, co-chairperson Giovanni Paul Sinfuego, kag chairman Committee on Tourism SB member Monmon Sudusta. Kung sa diin GMTD Week ang makasugod sa Nobyembre 11 tubtob 17, samtang ang Food Festival ang mag-uumpisa naman sa Nobyembre 17 tubtob 26. Ini angot sa selebrasyon ka ikab 125 nga Cry of Santa Barbara kag ikab 23 nga Kahilwayan Festival. Katapo ka Kahilwayan Food Festival Committee nagsinapol. Kapin 354 kalibo nga mga senior citizens ang nakabato na ka social pension halin sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Riyon sa East sa second semester ka tuig. Base sa DSWD Region 6, 92% na sa sulod ka mas sobra 385 kalibo nga target beneficiaries ang nakabaton ka pension.
Kung sa rin ang probinsya ka Iloilo ang may pinakadamo nga registered senior citizens nga yara sa 152,748. Mas sobra 350,000 mga senior citizens sa Western Visayas na kabato na ka social pension. Kag amuyatong natipon nga balita subong nga adlaw. Tugtubwa sa pareho nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Eliza Cordero. Ini si SK President kag SB member Clyde Octaviano. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.